Ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga
groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para makadugang. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Athena, nga yaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Bugay, kag paghigugma. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Ano ba lang nabatian mo? Ha? Kita
mo gid lang babae nga ini? Nagsugod-sugod pa mangkot. Dason bitinon ako? Hoy, sugiri ako ha. Anong nabatian mo? Nay, suno sa ila. Kung nga masami ka kuno nga nagalakat, kay may ginatabo ka kuno nga lalaki. Ano? Ginhambal nila ina? Oo, Nay. Kuan kuno, nagapang lalaki ka kuno, Nay. Mga hilabtira? Mga buisit? Amo gani ina. Nga hindi ka nalang magsagad sang lakat, Nay. Para nga hindi ka nila pagkutso-kutsuhon. Kag sino sila nga magpugong sa mga lakat ko? Ang silingon mo, kung nga nagaamo ina sila, manahisa sila sa akon. Man, may ginapaabot ko yung kwarta kada bulan. Sila iya, wala. Pulo sila gutom. Kaya ang mga bana nila, kung hindi kargador sa merkado, remedyo general. O kung hindi gani, sika driver. Kag maswerte sila kung maduhulan sang 100 pesos kada hapon. Gani, sa mga alahas ko pala nga pulos Saudi gold, nahisa na ina sila. Kay man, bisan buli sang baso, hindi sila makabakal. Kag sila, wala pa gali sila guro makakita sa matuod nga green money. Nay, wala man siguro sang malain kung magtiner ka lang diri sa balay. O kung hindi gani, laka-lakaon mo lang ang paglakat mo eh. Isa ka pa nga piste nga bata ka! Pati ako nga iloy mo! Ginamanduan mo? Hindi man sa ginamanduan ko ikaw, Nay, O galing, hindi mo na siguro importanteng ginalakat mo. Importante man o kung hindi, basta gusto ko nga maglakat, wala sa makapugong sa akon! Wala! Nay? Nay, may sulat galing nga nag-abot halin kay tatay na yo. Diin? Atos na sa may altar. Ari matuod ang sulat ho. 3 na kabilog ang ari diri. Ano kay kasako sang amon pagkitain ni Pabling mo? Wala ko na mabuksan kag nabasa ang mga sulat ni Badong. Kuhaon ko ini Karon ko lang ini sa gabi basahon. Malakat, kuya. Nagahulat na nga daan sa akon si Pabling. Sulat ni Badong. Pila ka simana na lang, pauli na siya. Kag maabta naman niya ako nga wala sang kwarta. Ulitse! Ano naman balang ibalibad ko sa iya man? Ang matuod. Hindi lang kay sa luho ko naubos ang kwarta ni Badong. Kundi sa paghatag-hatag ko man kay Pabling, kag sa pamilya niya. Kag sa mga gastos namon kung magkitaay kami. Kisang una, nagagasto pa si Pabling. Subong niya, wala na. Pating sigarilyo niya, ako nang nagabakal. Ay, kun kaisa, daw naugot na ko Apang, ginapangita ko man ang iyang romansa. Ay, ano balang buhaton ko man? Kinahanglan nga makakita ko sang paagi. Agod nga makakwarta. Bisan gamay lang. Inang may maabtan man bala si Badong haw. Buwas, malakat ako Mangita ako sa mahulaman.
Nagatinumpok naman ang mga kutsukot-sira sa tindahan, no? Sigurado nga ako naman sinang ilagi na sumsuman mo. Ay, sus! Huya-huya man, be! Maluoy ka man sa bana mo! Kabuot sa iya! Ginabutangan mo siya sang ipot sa ulo! Ay, ang bulas ng huya nga vina, ho? Anay ka gani? Hoy! Wala ka sang huya nga reyna sa mga kutsukot-sira? Wala ka sang labot sa kabuhi ko! Giganit mong buhok ko! Ari man ang imo, ay! Aragay ang guya ko! Ginaros mo! Kapuan mo ang guya ko! Panti kalimutaw mo? Tuslukon ko kung hindi mo pagbuyan ng buhok ko! Ay, ako! Dara ka na! Kalawit ka man dali! Hindi. Kapdi sang guya ko. Napilas gini mo. Lantawon kong nawong ko sa espeho, ah. Mabalik ko sa balay. Aring espeho. Hindi. Kalabas ang inagihan sang karo sa guya ko. Kag nagadugo. Wala sang kuya nga vina. Nahisag siya siguro sa guya ko mo. Tungod ang hitsura niya, dokande nga unano. Kani pati ako. Gusto niya nga palaw ayon. Bulngon ko ini, para nga mag-ayo-dayon. Kag urasan mo lang nga vina ka. Kung may pinalian ini nga dako, ha? Kay iakusar ko gid ikaw. Salamat. Nag-ayo ng pila sa nawong ko. May pinilian matuod. Apang gamay lang. Hindi na hilmunon. Magpasalamat ka lang, Vina ka. Kay wala mahalitan sang dako ang guya ko. Kay kung naglaway ako, sukton ko gid ikaw sang mahal. Nang, matuod bala ina? Ang ano, Atina? Suno sa mga classmates ko. Ginaturutot ko ni nanay si tatay. Ay, hindi na lang sila pagsapaka. Ginaway ko sila nang kikalain sa ginapangambal nila. Hindi ka na lang magpangaway. Kay malain ina. Pabayin na lang sila nga magwakal dira. Pero hindi ina matuod, hindi bala nang? Hindi matuod ng ginahambal nila? Uy, Atina, nagkahibalo ka bala? Nga maabot na si tatay sa madason nga si Mana? Aba, oo nang maabot na siya. Maabot na si tatay sa madason nga si Mana. Yehey! Maabot na si tatay! Masadya naman kita siniliwat nang kay maabot na si tatay.
Ano to? Daw kadalom gid sang ginawa mo, ha? Pabling, nalainan ko magpanumdum Wala labot nga mabuking ako nga wala sang kwartang sinuptan. Mauntat ng pagkitaay naton. At wala kita sa may mo Amugid na iya. Alang-alang man nga ari na sa makita ay patagyapon. Hulaton mo naman nga makalakat sa liwat Paano na ang kwarta? Pangitaan niya ako sinayan no? Kaya nga lang nga ako yung pamangkuton mo. Hindi ko na problema yan, no? Ay, tarantado ka gali Ano nga hindi mo problema? Huy, Pabling, kaupod ko ikaw sa pagwaldas ng kwarta ni Badong, no? Pati ang pamilya mo. Kulang na lang, ako nang masuporta sa ilas ang lubos. Pero bastante ka man, hindi bala? Kay Romansa Marino man niya ang matilawan mo sa akon? Amo gani nga hindi ako makabatas nga magbiya sa imo, no? Ako gani amo man. Hindi ko man mabatas nga magpalayo sa imo. Tungod sa kwarta sang bana ko nga ginahut-hut mo sa akon. Aba hindi kundi tungod sa kainit sang lawas mo, babe. Ano? Oo, babe. Laing kagidya mo. Grabe kagidya sa kama nga babae ka. Ma-enjoy gidyang bisan sino nga lalaki sa imo ya. Ay, kung sa asawa ko man lang hindi ta kaya pag-ibaylo. Hindi ta ka pag-ibaylo ya kung kama ang paghambalan. Ginahambal mo lang ina siguro. Kay may pangayoon ka naman, no? Bula Wala ko sang pangayoon kuwan ikaw gadyang ginapaminsar kuya, babe. Bisan wala kaya sang ihatag sa akon niya, hindi magbago yung performance ko. Palipayon takagyapon niya. Ang matuod gani, sa kadamo sa babae nga nagagi sa kabuhi ko, sus, ikaw gidyang the best. Ano abi kun? Maupod na lang kita sang dalayon. Para bala nga hindi na kita magbulagay pa. Ay sus, hindi ta kayo pagbalibaran, babe. Basta, hindi ka lang niya mangin pabugat sa akon, ha? Kaya balo ka naman. Hindi ko yung makasarang magpakaon sang duha ka babayi. Amoy nang mabudlay sa imo. Kay Badong niya, reyna ako, no? Kung gusto mo gidyang mag-upod kita, dapat makaibalo ka magdiskarte. Kiti hindi ka na makapangayo kay Badong. Sa tion nga bayaan mo siya. Mangita ka sang pwede nga makwartahan Halimbawa, mangita ka obra. Ano? Ako? Ara na ako sa banig pabling, no? Makadto pa ako sa salog? Maagwanta na lang anay ako nga hindi kita magkitaay. Ugaling na lang kung makabalik na liwat sa Saudi si Badong, Ano? Ay, oo, Pabling. Buwas na maabot si Badong. Kag may nakahutik sa akon, nga nakahibalo na kuno si Badong, bahin sa pagpangirido ko. Gani, ginakulbaan ko. Kilala ko si Badong kung maakig, no? Kag isa pa, hindi pa kayo gusto nga mapatay. Gani, maupod na ako sa imo, Mabulag na ako kay Badong. No more tears to cry.
Mga biyan sa nagadinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Athena, ngayaman ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Bugay, kagpag ikugma. Direksyon, Marnie Mungkal. Para di madaling masira ang ngipin ng